Hindi pabor ang alkalde sang syudad sang Iloilo sa pahayag ni Presidente Rodrigo Duterte angot sa wala nagasuksok sang face masa kag pagapresohon sang 9 o 12 oras. Sa interview sang Radyo Bandera Iloilo kay Mayor Jerry P. Treñas, hindi gusto nga presohon ang mga persona nga wala nagasunod sa health protocol, kundi hatagan lang sang nagakaigo nga tikang kag pinalidad. Suno sa alkalde, sandig sa regulasyon sang ordinansa nga mayara sang numero nga 2020-085, ginamando nga magsoksok sang face mask sa pampubliko nga lugar, subong nga mayara sang pandemya. Kung madakpan ang isa ka individual nga nagalapas sa mga ordinansa, pagamultahan lang ini kag mahimo nga mag-community service sa sunod sang 8 ka oras o kung 3 ka sunod-sunod nga adlaw. Naghinyo man ang alkalde sa publiko nga magsunod sa mga ordinansa kag hindi magpasaway agon mapunggan ang local transmission sang COVID-19. Nagahulat naman ang Iloilo City Police Office sang guidelines angot sa direktiba sang presidente nga dakpon kag presohon ang mga wala nagasoksok sang face mask. Sa interview man sang Radyo Bandera Iloilo kay Police Colonel Oldra Rico Garbanzos. Sa interview sang Radyo Bandera Iloilo kay Police Colonel Oldra Rico Garbanzos, ICPO Director, natala na sa subong nga semana nga magapagwa na sang guidelines halin sa National Interagency Task Force na tuhoy sa direktiba ni Presidente Rodrigo Duterte. Apang sa karon, masunod anay ang mga kapulisan sa ordinansa sang syudad kag prosedur nga ginapatuman man sang Camp Crame. Ginklaro man sang direktor nga kun wala nagasoksok sang face mask ang isa ka individual, ini ang pagadalon sa holding area kag i-orient kag isyuhan sang citation ticket nga magadugay sang 1 o 2 ka oras. Sa dugang pa, isa ka arbitrary detention ang matabo kung pananglitan nga presohon ng isa ka persona sang masobra 9 o kon 12 ka oras nga hindi makapasaka sang kaso. Sa piyak kabahin, nagakoordinar na ang kapulisan sa mga punong barangay sang syudad nga magpili sang malapad nga lugar para plastaran sa mga nagkaladakpan sa paglapas sang nasambitan nga ordinansa. Nagpanugya naman ini sa publiko nga hindi magpasaway kag sundon ang minimum health protocols. Mga balita nga ito natipon gikan sa syudad sang Iloilo. Ray Espeha Umalay, nagabandera sang matudtod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera.